Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga magka-aksyon na welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Bao kan nami sang amon kalendaryo no kay ti umpisan na sumuho sa bulan sang Enero tuig 2023. Aksyon Hotline. Nauna kita nga Lunes sa aton sining nga magka-aksyon nga way naton matamyaw nagligad kapag sa ulogid sang bag-ong tuig. No, happy New Year sa inyo tanan-tanan. Kumusta? No, kay ang Negros and Bacolod City accordingly sunos pulis nangin matawhay ang pagsaulog sang Paskwa kag bag-ong tuig. Aksyon Hotline. Yari na kita sa ikaduhang adlaw sang year 2023, no? Ti ang official color magenta kuno sini nga tuig. And then, water rabbit, no? Ang, amo na siya ang kuan bala, no? Amo na siya ang sapat nga nag-represent sa nga tuig. Now, anyway, kabay pa nga mangin tayo yun, kag mangin maayo na ang dalagan sa aton sitwasyon sa pagsulod na sang tuig 2023. Aksyon Hotline. Panibag-o na naman nga challenge, panibag-o na naman nga hangkat ini para sa aton nga mga Pinoy nga pisar sa mga problema nga ginatubang naton kadadlaw ang mga Pilipino, ang mga Pinoy Bacolod nun kag Ilonggo for that matter na tilawan na kita mabato kita bisan anuman nga mahangkat kag mga challenge problema ang aton masumalang. Aksyon Hotline. Way gani kita na pukan, way gani kita nag ugdaw ang aton sini pagpaninguha sa tong tiyempo, no, nga grabe ang epekto sa COVID-19, di ba? Atong tiyempo nga ang halos tanan nga mga regulations ng National IATF nga ginapatuman, apektado kita iya. May mga lockdown pa, no, sa tong tuig nga nag-igo gid si COVID-19. Aksyon Hotline. Grapisan nga rin na kita sa tuig 2023 ni kita magkalipat. No? Kasi gihapon, si COVID-19 nagapabilin pa sa aton sinipalibot, meaning ara pa sa gihapon naga-exister. Medyo halong gid kita. No? Amo na nga akong panugyan kag ayo sa inyo. Hindi gid siya magkalipat. Why gid malain sa paghalong naton sa aton kaugalingon? No? Kay ini makabulig gid depensa nga malikaw kita sa anuman nga katalagyan. Aksyon Hotline. Paninguha lang kita, no? Hindi lang sa tanan nga oras saligda lang sa gobyerno kag kon problema gani ang pagpangabuhi ta basulon tang gobyerno, no? Kay may pila ka mga factor nga ara na ya sa aton tagsa ka mga individual ang pagpreparar, ang pagpaninguha kung paano kita makasurvive. Aksyon Hotline. Daw pariho bala na sang pagsulod mo sa isa ka relasyon, pagsulod mo sa pagpangabuhi, nga hindi ka na'y mga asawa, hindi ka na'y mamana, kundi ka pa preparado. Kapin pagid kung lalaki ka, no, masulod ka imo na iya sa relasyon, mga asawa ka imo, tapos ay katrabaho, o kag kung mamigado ka imo, mamasol kasi iban nga tao, din Diyos to eh. Aksyon Hotline. With Action Oliver Pason sa technical side, back up maraton karon nga aga. Si Action J.M. Baikin kag Action Dorel Cabato. Kung man Action artay hupon nga nagatamyaw gid sa inyo tanan, Happy New Year. No, sa mga ka-aksyon naton on air, kutob malabutan sa aton sining nga broadcast. Salamat gid sa inyo ha, padayon nga pagsakdag kag pagbuylog. No, arang ika mo kabalugid ko nga sige-sige na gihapon
ang inyo sini nga pagsuporta. Action Hotline. Sa mga online naton nga mga viewers, nga mga fans ng Action Radio Bacolod, salamat gid sa inyo padayon nga pagsuporta. Ang inyo sini nga pag-like, pag-share sa tanan nga mga program sa Action Radio Bacolod, isa gid ina kadako, no? Nga gina-appreciate, ginapasalamatan ginamon. No, ako personally, I would like to thank everybody nga share kag naga-like sa tanan nga mga program sa Action Radio Bacolod to show their support and love for Action Radio. Action Hotline. Feel free lang nga magpadala sa inyo sa mga mensahe kay aton ginina karon dugay hatagan sang pagtamon. Action at pahihipon sa Action Hotline. Ano pinakamadalag ko nga balita ang aton tutukan karon niya nga morning? Let's go to work na. There is first presentation. First day sa aton sini nga pagpangalagad karon niya January of 2023. Action Hotline. Ari ay, no, diri sa lokal, ibaloon ta na niya kay gusto ta dayon makaratsada, bala total trabaho naman lang ni dayon, no? Why na niya pa kimi-kimi pa? Hindi, pagkatapos yun sing eleksyon pagpungko sa mga kandidato, ginatagan pa to jutay honeymoon period ya. Pero this time, kay continuation na sang ila sining nga pagserbisyo, hindi na why na niya sa pagserbisyo sa gobyerno, why na ni huluhan ni mon period tapos na to ya. Iniarat sa nagilayon kag for the administration nga magasulod na ang ila pondo or budget this year, ti amo na niya iway na kamo sinisang irason pa kag ihambal nga way kamo pondo kay ang iya pa sa nagligad nga administrasyon ang inyo ginagamit. Action Hotline. Okay, ng iban alibay nagligad singa hindi ta ka-perform, why ta di money ho? Why natabilin ang kaban sa gobyerno di? Hindi nyo kami pagbasulon kundi kami anay kagiho ha? Kay kabalo ka, ginsalo lang ninamon mo sa nagligad nga administration, ti pero subong ari na, no? May bag-o na kamo nga budget, although nga ti ang national tax allocation for this year maganubo, pero hindi na reason ha nga hindi kamo maka-perform. Action Hotline. Ano ang pila ka madalag ko kag karon nga morning nga aton hatagan pagtamod? Diri sa Bacolod, kundi magintukod di nga integrated enforcement unit or team nga actually ang ilas ni purpose hindi lang kay illegal parking, hindi lang kay regulation sang mga vendors, ambulant vendors ang tutukan, obstruction and other issues ila man ni trabaho. Ibaloon ta umpisa subong adlaw na nung instruction ni sila, nag-umpisa naman ang ila trabaho. Action Hotline. Ano pagid? Diri sa Bacolod City Consultancy Works ang 3 ka mga empleyado from provincial capital natapos na. Ano ang matabo sini? May extension or ti wag tang tapos na gid iya? Action Hotline. Tamo na so far no kag ang assessment sa ngaton mga otoridad sa mga local DRRMO sa province kag sa city aton inaliwat karon nga balikan Action Hotline. ang mga update man sa mga crime stories nga nagluntad tinaligdan nga tuig ang mga investigation kag outcome sang ginkandak sang pulis nga pagtutok sa krimen hibaloon initanan ang mga kaundan sa aton sinilunes nga presentation January 2 nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan Action Hotline. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. This Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis anak, ano nang
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa ano sa inyo? Ang permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabuli kasi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala mo message. siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian niyo kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela miskaan may COVID pa tapos okay Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? kung kisada ano nang kuya ako makula okay may pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Isang pigado lang ka mo ka. Hindi Yan ang aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline. Oy, ang inyong mga mensahe pakarunan talang ni Plisa, no? Kay aton gina karon na dugay-dugay kuanon niyo tutukan. Aksyon Hotline! Namo paginabi ba nagahingagaw padala sa mensahe nila kag naga-inform nga ra sila ga monitor kag padayon nga nagatamyaw no ti kuan pa man lang kadua pa lang adlaw karon sa bulan sang Enero no ti normal na ang tamyawanay ni sige pa ni hasta sa kuan mo siling nila hasta kuno sa Three Kings. Aksyon Hotline! Actually iban gani nga mga way kabaton pa sang ilang kuan bala no way pa kabaton sang ila Pasko sing lasta pa man ni sa kuan na sa Three Kings
padayon pa sila yung gaulat, no? Basi may ara pa kuno sulusubra. Action Hotline. At sige lang, anyway, kabay pa may mabaton ka mo, no? Kaayuhan mga ka-aksyon. Now, diri kita gilayon sa balita ko. Akay gusto ko ning umpisahan temprano pa. I-update tabi, kumusta ni si Major Junji Libasbong? Kumusta si Sir Ray Dimisana? Kay ang instruction sa ila from the city mayor, nagligad nga si Mana, total tapos naman to ang countdown di sa Bacolod, no? May napremyuhan na gani auto, baka di buinas man to yan, no? Sa nagabutan lang nga nagdaog sa papremyo sa raffle. Ti galing kay amo na, why ka mo magdaog? Dason naman si dason nga New Year, basi kung dako-dako pag hindi nga salakyan ang ihatag na. Action Hotline. Pero importante para sa akon ari na, no, ang aktual na subong nga pagtrabaho after nga tinatapos sa itong makasadiahan, no? Nagligad to, naguluog daw lang to gawa ang mga kwan mo, ang mga pagtalakay sang mga issues kag balita di sa Bacolod. Like for example, ang update sa kaso, kapag tiro patay kay Atty. Dan Pondivilla, nagtaho-taho to siya nagligad, no? Given to siya nga daw ay ginatagan na sang update lately, kay Pasko naman, manug bagong tuig, daw ay natong ginistoryahan. Pero sumong niya tapos na tapos ng Pasko ang selebrasyon kang New Year, trabaho na kita. Action Hotline. And by the way, sa amon magka-action ang pagpangalagad tato di hasta lang sa kwana alas 9, kay may ara kita alas 9 ang replay that noy. Alas 9, no? Action doors tawgan talas lang guro daan, no? Kay parang makaratsada kita. Kay parang at least unahon talang si Major John G. Liba kung nakasana ni nilang operation, ho. No, kaya mo ning importante subong total trabaho naman umpisa na kamo, no? Amo na gilayon. Why na niya sang kwan Why na ni sang dolo bakasyon tapos naman balik trabaho pero kay subong extended mo. Special non-working holiday hasta subong yang iban way pa niya trabaho. Action Hotline. Kita mong dalan nun subong halog gani kung laka-laka gani makita mong masalakyan di. O nagabiyahe, tinormal na siya, no? Pero ang klase sa mga eskwelahan, daw kalabanan do pitsa 4 magabalik ang klase. Dira naman na ekspektaron ta pasako naman ni ang mga dalanon, no? Given na iya basta magbalik o mag-resume ng face-to-face classes. Ang mga bulutuan pwerte ginakadamo no? Sang mga salakyan naman ga palarking. Action Hotline. Tigaling inang nagapalarking na pag sulod pagdulong sang kabataan and then pagkuan naman, no? Pag sugat. Kaya mo malang nakalabanan gini. Action Hotline. Pero ibaloon tabi, no? Naon ko si Ray Dimisana ang taga-pamuno sa City Legal Office Enforcement Unit. Kumusta ang New Year niya? Kagti subong pag-umpisa ni sang kuano, pag-umpisa naman sang trabaho nila sa atong gintukod nga Integrated Enforcement Group sa Bacolod. Abot ko nag-umpisa naman ang ratsada nila sa ambulant vendors kag mga obstruction o road obstruction and other mga ordinance nga ipatuman. Sir Ray, how are you? Happy New Year. Welcome sa 2023, sir. Action Art, mayong aga. Happy New Year sa tanan-tanan nga nagasuportar sa inyong programa. Salamat, Kid. Kumusta, sir? Why na kuano subong back to work na gitnalan ka mo? Kay although nga ti, special na working holiday subong. Tiyari kita, upod sa aton kapulisan, si Master Sergeant Pilaes, Gatos, Ari Dire, sa mga pulis naton sa Backup 6 nga nag-assist sa aton sa Libertad, kaya nag-clearing kami dire. Hasta parking dire, gin-regulate na. Okay. Na isa lang, pero we are planning tanan nga tricycle, hindi pa sudlon dire sa area sang tubang sang annex building. Kay amuning kasabad gid, no? Tanan kakas nga nagasubra sa isa ka metro. Then tanawon ta kung ano pwede madugang kasi ni pero subong ari kami di tanan full force ang enforcement naga-clearing diri.
Okay. So din nga part sang kwan, sang Libertad gid subong ang inyong focus sir, bilog palibot ni nga Libertad. Palibot ni siya Action Art, halin gid dito sa isa universidad dira pakadto gid ni sa palibot sang merkado no. Subong ang ginanan tanay tutukan ta ini bilang ari pa sa dalom nga mga occupant ini sila tungod gina-repair ang aton nga next building diri, so nagsulubra ini tanan no, wala di exemption, tanan nagsubra gid. So pinasulod ta sila tanan, ang hindi ya magihod ti ginakarga. This time kung nahatag ta naman Action Art tanan saksi man na po partner ta Action Radio nga kalinyet man sa aton. Correct. Gintagaan ta man sila tsansa maka income man kay tungod nagalinta sa pandemya, pero subong niya daw hindi nagin magbanta, ginabuso man. So this time ang tanan nga manug isda hindi pwede diri sa sagwa. Oy, very good. May inorderan ko sila sa tanan nga ang tanan nga isda kung madakano nyo ma-confiscate kami, so kamo man gyapon ang pirdi. Aha. So na pangabay nga kwaon gid na may isa ka area kun isdaan na lang gid kung gusto nila magwa, may limitasyon hasta lang da sila. Okay. Pero hindi pwede nga bisan diin lang daw ginimo Manila ya merkado ang diri sa sagwa. Aha. Gani amo na lang nakita ang obserbahan ko tiga binasa syempre dira nila ginapangula ang mga akwan nila mo, mga nabilin bla sa banirada kagti kada hulag mo galinaptada sir. Subong ara na kadamo na siyang nagakumpay diri anay nga makapahigad sila kay kalabanan na Action Art sa Libertad, amo ni silang mga occupant sa sulod. So gina-consider ta man na nga hindi man sila madula kay base ini day sa ini nga bulan mapasaka ini sila tanan no. So maliwat ang aton regulasyon dire kon mapasaka ining mga sakilid la sa aton merkado. Okay. So tanan-tanan gi sila subong nga nakita nato nalin sa vendors nga nagsubra sila kag dapat balik sila sulod to, himos gi sila including the illegal parking. Subong ari kita di katindog sa parkingan. So ang aton nga ginapangabayan ay subong isa lang kasalakyan ang makaparking. Okay. Kung magparkin man dire kay di pwede sila ka-park dire, isa lang kasalakyan, hindi nga ginatumpukan sang tanan nga tricycle, motor, hasta na sa tunga sang dalan. Na correct. So why na da subong halimbawa na sa kilid sang tadlong sa Mabini, bunggo sa eskwelahan to sir, kay iban may ginuginahimo lang daw dra sila blaga ulat niya pasahero, hindi kita pwede subong sila ka-standby. Hindi na i-regulate agad din na tutukan aton diyang Libertad pagkatapos ini kadto kita dayon sa downtown no, pero nahon taniya na yang Libertad. Okay. So after Libertad anong next naton in line nga kadtuan? Ang downtown na ni siya. Okay. Kay ang tanan nga sa ginambal tanan nga ara sa poste. Actually may sala man ako dira Action Art kay ti nagpati ako nga base bala pwede pala nga self-regulation bala. Ining mga asosasyon, may mga asosasyon ni sila mong sila na lang bala masaway sa mga members nila. No, nagsalig man ko kay ti siyempre mga opisyal sila sa asosasyon, dapat ma-regulate nilang ila mismo mga membro. No? Hindi taton kinahanglan damo enforcement nga job orders mong kung naga-self-regulation sila. Sila na mismo ang ma-regulate sa membro, pero I am wrong no. Hindi galit Japon kita kasalig. Okay. No? That's why nga this time ano man ang ihambal nila, 1 meter lang gid sila. Ate, sige. Sundo na mo ni kag hopefully karon basing patrol makatabid man sa inyo da no kag makalantaw sa inyong himo nga performance this morning. Happy New Year kag congratulations for the job well done Sir Ray Dimisana. Sige Action Art, mayong aga, Happy New Year sa tanan. Action Hotline. Ay nasangin palipas nga oras pag umpisa Enero 2 bisan special na dinis mong trabaho dayon Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.
Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itlugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to palala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB,
mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaala. Live. Action Hotline. Ano ini kadto ang tanay si Action Boy ho may tao kuno ano ni nahulog sa taytay di na to nga kun t-shirt to nga kun ariho. Action breaking news. Let's have Action Boy Duran on the line, Action Boy. Yes, Action Art. Ay nano nga. Action Art. Oo, New Year na may nahulog yan. Anong tabo to? Gani, kay subong ni, ari kita diri sa may taytay dibla sa Panukoy, diri sa may kulon, dili dibla kulon dambe Blackson Art. Sa Manville na atubangan. Not necessarily tubangan sa Manville, right after git sa kulunan diri bala. Sa kulunan, okay. Tubangan sa masatubang din siya sang kuan sang Gardenville, no? Taytay dibla, rapag tabok nimo pa Manville kana. Okay. May nakita, may nahulog diri, no? May nahulog. Inang entrance na Action Boy sa Florenceville? Yes, after the entrance ng Florenceville. Okay, sa tuo, okay. Oo, sa tuo din. May nahulog rin nga isa ka tao sa taytay. Kasi daw tanaw na ito. Kasi daw patay kasi sa Florence Park. Uy. So may idalita na siya. Sa inisya may sumasyon na nagpuwatag. Daw tan ang apelido siya. Kaya tumangkot sa din sa first name. Kaya daw pagkala mga tao rin. Sang iya nga first name, no? Kung tan apelido. Tan daw taga-dream na nandito, no? Okay. Kita natin dito sa buong ari siya sa may ibaan nila. Nga wala na yung wala na nagkagibo. Ang napagpati, hindi nga nahulog, hindi rin siya sa sininga taytay. Sa magduwas guro, mas ito nakalampo siya yan nga lakse. Okay. Uno, dito kalun. So bali ang sistema, nagtupa ni siya, may tubig pa na Action Boy sa sapa? May tubig siya, Action Art sa papa naman nabaw na lang ang tubig. Gani, kayo ka nabaw na dahil, oo. Oo, nabaw na siya. Kaya posible na tiko siya sa kayo bato-bato po na ding area mo. Aniya. Ang katalumon puro na di alin puro di sa kuwata alin sa tayo pagkatulad puro sa aniya, mga more or less puro, mga 3 to 4 meters puro Gani, medyo taas na nagawa eh. Oo, mga 3 to 4 meters siya. Galing kiting na itong kanya ito, mga bato-batoon na parte, no? Okay. Subong ni, ari naman din, pulis naman din nga ari, dito siya palang nakawag rin nga din, uniforme. Okay. Ari man di mga barangay Talog, hindi kita tanaw kasi supo kung paano hindi ka makuha rin sa Talog, no? Nakakita rin sa mabaw, may baston na din sa mabaw mo. Kaya payag din sa sila ka mga pumunuyo kasi posible ko, nakainom kagahulog din sa taytay. Kaya galay ka kayo mga mapupunta dito sa ano, kilala mo na ito. Kasi tayo, lagay mapupunta dito. Kilala nyo na yung dagdag niya. Sabutan? Ano ba siya? Kita. Hindi, mo pa lang kuro pagtanan. Ano ba siya? Oo, ano, vlogger inom. Diyos. Kaya na lang sa mga 76. Yung ano oras na kita nila? 5:30 po. Oo, 5:30. Aga mag-election art nakita. Aga mag-nakita na di. Mga 5:30. Postas mo nga rin pa na di. Okay. Pero may isa kalay ko mag-inom. Pero may isa na hubog. Senior citizen na nila actually mo. Senior citizen na siya. Sabutan. Kanya nga pagkilala na si Sabutan. Okay. 5:30 na po wala. Pag-isip lang sa kuwan mo, wala pa din sa
mga team, abing mga Pamilya? Why sa pamilya? Ay, si. Action boy. Oo. Balikan ta lang kada kay may-ari pag ita obligasyon, no? Ibalikan ta kada karon ba kung na kay si Action Alvin ma-augment pa na simo mo? Oo, sige, okay si Action Alvin na pakat ko naman sige, kay taraw ta siyo kay to boy. Kung na carbon trigger to kasi ko dito sa carbon nila, no? Hard balik lang ka. Sige. Salamat Action na boy Duran. Action breaking news. Ay pobre man ti do permini kuno gainom, nasa puan na lang nahulog sa taytay dira sa may lapit blakon pa sumag ka after sa Florenceville nga bangga ang sapyak na pa LCC na sa iya sa Gardenville. Tiara na siya sa may taytay nga gamay malang na actually nubo na blang taytay. Pero tidra ko nakita na sa puan nga aras sa dalom. Ti ginapatian kay ina pa sa aga. Why na ni siyang kabuhi, pero ipa-confirm ta karon na. Ayos? Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100% Para sa damit na Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong na maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig
Hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. At likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon at Pahihipon sa Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Alas 8:46 na. No? In a way, ang mga mensahe niyo karon dugay-dugay lang please ha. Okay. Balikan ko ani si Action Boy ho. Kung balabasi may mga pamilya na daahay kaluoy man si Tan ni Mr. Tan. Kada sa puwan lang nahulog sa taytay iya. Kasi naglingin ng ulo niya. Action Boy? Oo, Junart, sige, kay Ari naman din si Alvin, no? Aram na siya? Ang pamilya, Ari naman din, Ari na siya, nakabot na siya. O, dasig. Oo. Ang pamilya, Ari naman din, mga 5:30, nagilikay na, daw hubog niya sa gabi. Actually, pagkahulog, yun yung mga sinina siya, mga basto, nagkakalo, Ari di po pa sa taytay. Oo. So, ang tanaw siya na dire, kay balo kapag tupa ako nito, may ang matumatun, labas siya nakaigo niya sa kuwan bala. Nakaigo niya sa siminto dribla na daw kwan bla daw ng ano na po na nagyan sa tubig bla na ng siminto bla nga parte Kaya mo naguruway na sa kwan daw kiti hubog ni siya kung kada gabi kung hubog ni siya no kada gabi hubog ni sa pirmi kada gabi. Kaya ano may sinunang gauyat sa ano nang kwao na sa slalom da apo ni Riana. Kwao na siya sa mga ako muluyo na dis nang ari dire. Kaya rin may punerarya naman din may delatis lang din ang patibag la. Okay. So kwao na ni siya siguro sumong no sang atong kaya rin naman din ang kuno mo no Villa Cruces dito no services niyo. Ang artista hay mo kumla na kay Action Alvin ang report no para nga Sige Action Boy. Sige. Action art ang sitwasyon na karon ginaamat-amatan niyang plano nga patata ang pagkay sang sining biktima pero may black bag na nga dala no. And this time pare naman ang mga miyembro sang police station number 8 ginbutangan na magwakit ang kadali action boy ginbutangan sa police line abi ining din base may initial investigation naman ang mga kapulisan as to sa natabo no nga pagkasupo sining bangkay sa isa ka lalaki si sir kuan makapamangkota. Sir, sinong invest sinong invest? Gaurana. Si Sir Gaurana, nag-reaction na art si staff si Staff Sergeant Gaurana ang nagpanaog naman sa luma sining taytay para i-check man action na art no. Makakita ma taytay kay ano gani liwat ngalan to do kabutan ano to gani man? Anong pangalan sila mo? Skartan. No, Skartan. Oscar. Padalari ano lolo. Lo ay nablos. Ara mga apoy na ako. Bali ini action na art ang iya sining mga hinablos no. Ang ari diriya sa may kilid sang taytay nga hinablos kada po ma'am. Hinablos kada po. Ara nablos. Bali kwan action Alvin permigi man na siya galabay da. Si Oscar Tan. 74 action na art. May edad na. Okay, ari na action ng art no. Ang sining ID. Ang pangalan niya is Oscar Tan, no? 74 years old. Ang iya sining ID, senior citizens ID, ini siya action na art, no? Okay. And ini siya ang taga-barangay Tangup sa siyudad sang Bacolod. And subong sini ang sitwasyon nagpanaog naman ang pila ka mga barangay Tangup gid siya gali pero kalabot na siya no? Oo, kung kuan, ma'am, paano ni siya balay na? Oo, diyan sa Maninihon 1. Sa Maninihon. Okay. Maninihon, Tangob. Namista ni siya kapon. Namista sa? Oo, sa Maninihon. Diri sa Maninihon to. Sa Maninihon. May nabalita man nga nadula ni siya or missing? Nasa pa may maganda siya kalakas.
permanent kaya dalakat. Tapos sinabi, nagsiritso, sa kay damo ko na sa mga karin dito sulod. Namistasa, tagamit sa pagkaon na lang, taga din niya kan mo na raw. Way maging kaon, kainom ko, no? Pangalan mo gani, ma'am? Ini Olga Balinas. Olga Balinas, Action na Art. Bali, ano, ma'am? Pass mo ko sa action rights nyo. Wow! Salamat din, ma'am. Ano pangalan mo, di ba? Olga Balinas. No, Olga Balinas. No, tigula ko pa kay Joy Oscar. Oo. Para gay-gambal siya, pansit siya, no? Sa nga aksyon na radyo. At ano ba yung aksyon Hindi na maggalaka dikit kay basi makisan niyo pa kada karon. Yes, no? I-consolidate mo lang guro kay para kay Kwanda. Pero anyway, kay ang timpo ko after sa report mo na ma-extra naman lang ko mo. Yes, action na art, no? But anyway, amo nang pinaka-sitwasyon. Kumplitohon mo lang karon na toy, tason ikaw nang bala da kay do kuan lagi ko kay may ara kita pagka alas 9 nga daan kuan year-end report bla. Yes, action na art, no? So, amo ning pinaka mga sitwasyon na diri. Thank you again, no? Kay with action na Boy Duran, of course, action na Nadi Giraw, ini si action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa kolot. Action Radio. Action Hotline. Wow, pasensya gid kay hindi ko na gid ni mapanamitan ang report ni Action Alvin. Subo-subo ang balita ni for the family of Mr. Oscar Tan. Tinasapuan na siya nahulog na sa taytay. Kagabi kuno na miyasta pa ni siya kag posible na kainom. Ti amo gina no, basi na wad-an sa balanse kag nahulog dira sa may suba. Action Hotline. Dalom-dalom na nagawang sapa mo. Daso may mga riprap la, may mga pika-pika, posible ito na igo ang ulo niya, nga mong gintunaan siya kamatayon. Ma-declare naman ang grupo patay na kay kaina pa na siya nakita. Dadasundo nagtumoy sa tubig ang partly sa iya sinitsura, nakita ko lang kaina. Pero komprensibo ang report siya ng karon with Action Alvin Graban, latest investigation sang kapulisan, kabay pa, wa isang foul play no, sa sininatabo sa kay Tatay Oscar Tan. Manuel Janong Grand Kapal, Georgia Gargasiran, niya ahay kaluoy man. Thank you gida. Rochelle Polincio Susana, araman si Alex Montesa. Happy New Year. Milili Oligo, sa lantawan view sa kung sa silay, galantaw siya sa live. Thank you gid sa inyo sinipag-monitor. No, kay Karen Meraflor, Happy New Year sa Tangob. No, Evelyn Sinaon, Happy New Year man. Barki Tribe, ginatamiyo si Kim Poyulo kag Norbing Galicia. Salamat kita for listening. Ayos? Sige, ang iban di ko naging malabutan, no? Huwag naging ko tempo. Sorry, Gid. Action Hotline! Thank you, Gid, sa naunangan lang nga pagpangalagad sa Action Hotline program year 2023 nga presentation. Salamat, Gid, sa inyo pa dahil nga pag-boy. Action Hotline! With Action Oliver Pason sa technical side, back up sa Action Dorel Cabato kag J.M. Baikin. Ako naman Aksyon at Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!